Makabig nga may pag-abusar sa pila ka miyembro sang Iloilo City Government Employees Multipurpose Cooperative nga pila ka beses nga nakaloan kag sa mga makatilingala nga mga impormasyon kaangot sa ila nangin transaksyon. Ining paglantaw ni Attorney Joseph Arenio nga kabahin sang komitiba nga nagausisa sa mga dokumento sang kooperatiba. Agosto 1 sang nag-retire na si Leo Elevencione bilang head sang HRMO apang suno kay Arenio nakapakig-angot na ini sa iya kag nagsumiter sang offer of payment nga padayon pa gina-verify. Sa privileged speech ni Councilor Romel Duron sa sesyon sang Miyerkules iya ginabuyagyag nga pila ka mga borrowers sa co-op ang nagautang sang 20, 28, 29, 50 kag 79 ka beses may yara pa gani kuno nga nagautang nga dami lang. Ang solusyon gani ni Duron, pasakaan sang kaso ang mga imbulbado sa hindi maayo nga pagdumala sang kooperatiba. Would look that way kay there are items there na they would just simply label other loans. So to us, ano hindi nga window flow, no? We are, from what we know, there is only one source, which is the co-op. So why devise so many windows of loan actually kung lagtaon mo sa bylaws? Hindi mo na specify.